Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian nyo man kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Driver kag helper sa truck patay matapos mo kuryente sa nabungguan nga poste sa Cadiz City. Kinsay ka mga balay na sunog sa barangay Banago sa Bacolod bangod sang napabayan nga niluto. Lalaki patay sa pagpaniro sa barangay 16 sa Bacolod City. Kumalik registration, liwat mag-resume sa December 12. Kag sa Good Vibes, aton kamustahon ang dalan nga mag-connect sa barangay Sumbag sa Bacolod sa Victoria City sa tripping ni Romeng. Kag anay construction worker nga karon tour guide ang ginpasidugan sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, katapos ang City Integrated Enforcement Team ang natalana nga magpangdakop sa mga nagapakalimos sa dalanon karon nga nagahilapit ang Paskwa. Ang Banga Ramos Lopez East Area kag Dalan Araneta sa Bacolod City ang pila lang sa mga lugar nga masami may mga nagalambiyo nga nagapangalimos ilabi na diri mga kabataan. Gani diri man nga mga area liwat nga magabantay ang katapos ang natukod nga anti-mendicancy team sa Department of Social Services Department sa Bacolod. Suno kay Pasita Tero ang pamuno sa DSSD may natukod man nga Integrated City Enforcement Team ang syudad nga amo ang magahatag atensyon sa mga nagapangalimos. Pero masami gina-refer nila sa mga pribado nga institution ang mga masikop nga menor de edad samtang wala pa sang temporaryo nga shelter ang syudad para sa ila. Kabahin sa ginabantayan sang DSSD ang mga pangayaw, ilabi na mga badyaw nga masami nagadagsa sa mga mayor nga dalanon sang syudad kada bulan sang Paskwa. Kung my parents, pabalik na ako sa barangay. Ang problema, kung wala tabutangan sa ila. Kaya wala kita halfway home. So, ang the most ni mo naton niya, refer sa kundiin nga ano. In fact, ang Sa number 9, masobra sa 473,000 pesos ang giganar sa mga organic farmers sa sulod sa duha ka adlaw. Inisulod sa kay Edmundo Raul Causing, ang provincial agriculturist nga nagsiling nga sa una nga adlaw masobra sa 216,000 pesos ang kita sang 80 ka mga organic farmers and producers. Sa ikaduha naman nga adlaw, masobra sa 257,000 pesos ang ilang nga kita. Sulod sa kay Causing, mahimo nga nag-break even man lamang ang iban pero makabig nga maayo naman ini nga panugod gikan sa pandemic. Wala labot sang kita, mas bentaha nga nakapatigayon sang 15th Negros Island Organic Farmers Festival para mabuligan balik ang mga mangunguma pabakod sang ilang nga network. Tubtob sa buwas, Sabado nga adlaw ang Negros Island Organic Farmers Festival sa Provincial Capitol Grounds. Wala pa kung sila barbs ang panwag sa isang targets mo. Pero so far, dito ka wala matagal 200,000 a day, last 2 days. 80 ka panwag sila ka exhibitors. So, do mga more or less, mga average, mga 2.5 a day. Naka-earn na sila, sir, sa amo na nga income? I think so. Maybe to break even. At least na to may earnings. But more than anything, sir, inang nakabalik ang ilangan networking and kumbaga Yes, so muna ang importante. Back in the loop naman na. Sa number 8, nahumana ang deliberation sa 5.1 billion pesos nga proposed 2023 budget sa probinsya. Ginapaabot nga sa madason nga semana, ma-approve na ini sang SP. Sunod kay Board Member Romel De Bulgado ang chairperson ng Committee on Finance, natapos na nila ang deliberation sa budget kag ilang nga nakitaan nga justifiable ang 5.1 billion pesos proposed 2023 budget. Sa December 6 ang budget iga-present sa sangguniang panlalawigan for approval. Kag ginapabot ang pagpasar sini sa second kag third and final reading. 4,950,000,000
981,428 ang proposed budget sa General Fund, kag 190,379,525 ang para sa Economic Enterprise Development Department, 12.87% o kun mga 766 million pesos nga mas manubo kung ipaanggid sa 2022 budget. Sunod kay Debulgado, ang mga masobra sa 14% ang ginubo sang budget sa mga LGU para sa 2023 bangod sa pagnubo sang National Tax Allotment. December 6 na pa-approve. I-present ko for approval. Hopefully, pero I'm optimistic na mapa-approve kami by December 6. December 6. Okay. Ah, So, for approval. in time din na siya nga para ma-implement pa sa January, starting January, para hindi tamari enacted budget. Sa number 7, motor nga ginkawat sa Bacolod City na recover sa isa ka menor de edad sa Escalante City. Arestado ang 17 anyos ka lalaki matapos maaktuhan ini kagabi kagindala ang kinawatan nga motorsiklo. Das 4 kahapon gid-report ang pagkawat sa motor sa biktima nga si Adam Magbanwa sa gawa sa convenience store sa 7th Street sa Dalan, Lacson. Pagkagabi, nakita menor de edad nga suspect dala ang motor dito na sa barangay Old Poblacion sa Escalante City. Gilingon ng patigayon sa pursuit operation ng PNP kag naaresto ang suspect sa balay sang iyang abyan. Na-recover man ang motor nga iya siniging kawat. Natala na nga i-turn over sa Social Development Center ang minor de edad nga suspect. Sa number 6, City Engineer sa Himamaylan ang pilason matapos nga gintiro samtang nagapanino sa salakyan sa iya nga balay. Pilason ang City Engineer sa Himamaylan City matapos iniginlutlahang kahapon sa gwasang Ilabalay sa Barangay 9 sa Cabancalan City. Sa investigasyon sa PNP, ang biktima nga si Engineer Vicente Genova ang nagapaninlo lang sa iya sinisalakyan sang siya ang ginpalapitan sang duha ka mga lalaki. Ginpamangkot ini kun siya si Engineer Genova kag sang nagsabat gilayo na lang siya, gintiro sa makatlo ka beses sa mga suspetsado. Si Genova ang may igo sang bala sa iya sining nga tiil. Gilayon man siya gindala sa ospital. Ginausisa pa karon sa PNP kung ano ang motibo sa pagpaniro sa engineer. Sa number 5, isa ka lalaki nga may kaso sadto nga robbery kag angot sa illegal nga droga. Ang patay matapos gintiro sa barangay 16 sa Bacolod City kaina sa udto. May report si Marcian Muyko. Gintabangan ang misis ng 31 anyos nga si Mark Christian Losenio matapos niya mahibaluan nga iya mister ang gintiro kay inasang udto sa Proc Adarna sa barangay 16 sa Bacolod. Suno kay Major Ramel Sarona, hepe sang Police Station 1. Nagapungko lang sa tricycle ang biktima sang hinali na lang siya nga ginpalapitan sang sospek nga sakay sa motorsiklo kag gintiro sa ulo. Dead on the spot si Losenio. Sulo kay Sarona, na preso na sadto ang biktima bangod sa pagpangawat kag illegal nga droga. Isa ini sa ila ginatan-aw karon nga motibo sa pagpatay sa iya. Apang suno naman sa himata sang biktima, si Lucenio ang nagbag-o na kag nag-untat na sa iya mga illegal nga buluhaton. Sa ega, sa traso sa mga pakawat-pakawat, sumuya sa wala na siya, serya. Oo, sa ega panalog na sa serya. Nagapanawagan naman ang iloy ni Lucenio nga kung tani magsungka sa otoridad ang may kaymuan sa pagpatay sa iya para maangkod nila ang hustisya. Ay, maano, masaya, masungka, masaya, kung ginsawa, masaya. May Diyos na kalimutan na. Hindi lang tananaw, oras siya. Nagapatayon sa karon ng investigasyon sa PNP para makilala ang gunman. Marcian Muyko para sa DJ Cas Negros. Sa number 4, sa December 12, liwat nga magabukas ang voters registration. Suno kay Negros Occidental Election Supervisor Ian Lee Ananoria, ginapaabot pa man nila ang COMELEC resolution pero sila ang may advance information na. Tubtub sa January 31 ang registration period. Sa October 30, 2023, natala na ang SK kag barangay elections. Bukas ang registration para sa tanan.
Ang mga magaparehistro para sa SK ang dapat mag-edad na 15 anyo sa Oktubre 30 o kung antes sini. Suno kay Ananoria, nakahanda naman ang tanan ng election offices sa mga banwa kag syudad para sa resumption sa voters registration. May mga satellite registration man nga patigayunon suno sa iya. Open for everybody. This is the beginning sang cycle of registration para sa October 30, December, October 30 nga barangay election, barangay NSK, also sa 2025 nato nga midterm elections. So amo ni siya, so everybody can register from SK to regular voters. Sa number 3, 60-day preventive suspension ang ipapanaog sa OIC sa Department of Public Services kag driver sang bulldozer nga ginapatugungan bisan guba na. Kaso administratibo may angot sa gross neglect of duty kag grave misconduct ang ipasaka bato kay Ramel Palalon, officer in charge sa DPS kag sa driver nga si Darwin Gardones, may kaangtanan ini sa pagpatugong sang krudo sa bulldozer nga gubaon kag wala na ginagamit sang syudad. Sunod sa kay Attorney Romeo Carlos Ting Jr., Agosto sa gin-issue ang show cause order batok sa ila sa matulupangdan nga may kapinsa 53,000 pesos ang gingamit nga pondo sa tinalikdan nga administrasyon para matugungan ang wala ginagamit nga heavy equipment. Wala na naghatag sa komento si Palalon angot sa suspension order. Pero iyagin siningsad to nga ang nagamit nga krudo ang ginatugong sa bulldozer nga ginapahulam sang IPM para magamit sang syudad sa landfill sa Barangay Felisa. 3 man kaadlaw ang ginhatag sang syudad para masabat sa mga ginsuspend ka empleyado ang napasaka nga kaso. Sa number 2, driver sang truck kag iya sini nga pahinante patay matapos nga makabunggo sa poste kag makuryente sa Cadiz City. Pareho nga patay ang driver kag pahinante sang truck matapos makuryente kay inas ang udto sa barangay Kabahog sa Cadiz City. Sa video nga kuha ni J.R. Loizaga, pareho nga nagahigda na sa dala ng duha ka mga biktima sa kilid lang man sang ilang nga truck kag wala na sang mga animo. Ang driver ginkilala kay Eddie De Hito, 49 anyos, kag si Ronnie Antojado, amo ang iya upod nga napatay. Sandig sa initial investigations ng Cadiz PNP, nagadalagan ang truck sa mga biktima nga kargado sa tubo gikan sa Sagay padulong kuntani sa Cadiz, pero hinali nila nabungguan ang poste sang kuryente nga nagahilay sa kilid sang dalan. Ila kuntani ini usisaon ugaling pareho sila nga nagkala kuryente. Patay na ang duha sang mag-abot sila sa ospital. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Kinse ka mga puluyan ang ginlamon sang kalayo sa nagluntad nga sunog sa Barangay Banago sa Bacolod City sa kagabi. Ginpabayaan nga niluto ang idalantaw nga ginhalinan sang kalayo. May report si Nico Delfin. Amo sini kadako sang kalayo nga nag-ibwal sa purok Kitahanon Baybay sa Barangay Banago kagabi. Napulo tanan ka mga balay ang totally destroyed kag 5 ang partially damaged. Tungod sini, 9 tanan ka mga pamilya ang nagapabilin sa multipurpose building sa purok Mahimulaton sa amuman nga barangay. Nalakip na diri ang 21 anyos nga si Jessa Flores nga nagabusong. Istorya ni Jessa, naglumpat siya sa ikaduwa nga panalagan sa ila balay sang makita ang nagadabadaba nga kalayo. Di wala ka namin may mo, malabot, hindi ka kalayo, nalumpat ka na lang. Sige. Ako nga, di ba, na-trap ka na. Dibaw? Sa pagpang-usisa sa Bureau of Fire Protection, nagsugod ang kalayo sa balay ni Jerry Villamor nga katupad balay lang ni Flores. Ang napabayan nga linuto ang ginapatian sang BFP nga ginhalinan sang kalayo. Kagabi, nagbisita man si Mayor Albi Benitez sa mga nasunugan nga yara sa evacuation center. Gilayon nga nanghatag man sang hygiene kits kag mga sleeping mats ang DRMO kag DSSD sa mga pamilya nga nahalitan sang sunog. Kung may possibility nga magsaylo sila. No, so gina-recommend namon sa BHA kung may available pang lugar for them sa aton relocation site. Pero galing labanan nga mga kita mo bisan pagbagyo hindi sila magaling to. May mga grupo kag organisasyon man nga nagpalabot sang ayuda sa ila. Gani bisan paano nabuhinan ang palaligban sa mga nasunugan. Nagpasalamat man si Flores pero handom niya nga makabalik sa ila ilistaran ante siya magbunag sang lapsag sa Enero. Ang
Mabalik ang katangan ng gamit. Kaina pilaman sa mga nasunugan ang nagbalik sa lugar agud manguwa sang scrap nga sarang nila mabaligya. Ginakabig na sang DRMO ining lugar sa mga nasunugan nga danger zone. Pero nagalaom gihapon ang mga pamilya nga sa labing madali nga panahon makabalik sila sa ila ginaistaran. Bangod diri man nasandig ang ila mga palangabuhian. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kaagyan naman ang pabalo na mo niya pang pag-good vibe sa inyo siningang weekend. Nakibalo ka mo pala nga may dalan nga mag-connect sa Barangay Sumag sa Bacolod City sa Victoria City. Malabay ini sa Barangay Felisa, makonect sa Mansilingan, nga amo naman ang makonect sa Barangay Granada, kag ini naman ang makonect sa Talisay, kag magagwa sa Bacolod Silay Airport Access Road, kag marekta-rekta na pa Victoria City. Mga 50 kilometers ang kanabaon sa sininga dalan, pero kamusta na balaihan? May nahuman na. Ina ang ato diskubrihon buwas sa tripping ni Roming. Kag isa ka anay construction worker karon isa na ka tour guide sa Danhugan Island. Ang iya pagsisid sa mga madalom nga parte sa baybayon ang nagahatag sang kalingawon sa mga turista. Wala labot sini, isa siya kaaktibo nga nagapangapin sa baybayon kontra illegal fishing. Gani sa sinigid lamang, isa siya sa mga gipasidunggan sang probinsya. Ang istorya naman ni Ramram sa Sunday sa Baganihan. Barb, doon siya siguro ang sabat sa problema sa traffic sa Bacolod. May nahuman naman gid siya completely or May mga gamay na lang ganyan mga parte, Barb. grabe Ming no. Na-remember ko na-cover ko pa ng pag-groundbreaking sa Next year, may mo po next year matapos siya. Kag si Ramram, Barb, popular na siya sa mga turista sa Danhugan, kay man grabe siya magsisid. Grabe no. At grabing care ni Roming for the environment. That's why gin-awardan siya. Kagawin itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!